May hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kaag subong mabata niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yani na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Ginaprubahan na sa NEA ang pagsuspend anay sa plebisito. Governor Lacson makig-angot sa kay Governor Sagarbria para sa NIR. 51 anyos nga na-detain sa kanto ni PNP na patay sa tangyara sa kustodi sa pulis. 26 anyos arestado matapos ginreklamo nga naghimulo sa iya nga pagkaisa. Kag sa Good Vibes, Titanic sa sumag naging parte na sa pangabuhi sang mga pumuluyo. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, junk shop nga ginadalaan sang kinawatan nga mga cell-site batteries ang mahimo ipasiradaan. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ini ang ilang himuon kung ini ang irekomendar ni BCPO Director Colonel Noel Alinio. Ginahulat na lang sang CLO ang mga dokumento kag ang rekomendasyon sang BCPO. Pero sunod sa City Legal Officer, may yara sang business permit ang junk shop. Ang BCPO ang mga mag-file sang kaso nga paglapas sang anti-fencing law batok sa tag-iya sang junk shop samtang ang tatlo nga nadakpan ang napasakaan na sang kaso nga theft sang Mabinay PNP matapos didto ginalegar ginkawat ang mga batteries nga nagabili sa 1.5 million pesos. Ang tatlo ka mga suspetsado ang ginsaylo naman sa Mabinay PNP. Ginpathag ni Ting nga sa tion nga may illegal nga aktibidad ang isa ka establishmento, pwede nga ma-revoke ang ilang nga business permit. Naglabot sa 136 ka cell site batteries ang nakuha sa otoridad sa junk shop nga nagabili sang 13.6 million pesos. Samtang ginapausisa naman ni Mayor Albi Benitez ang iban nga junk shop kung bala may yara man sila sa mga ginahimo nga violation. Sa number 9, hearing angot sa sugar liberalization ang ipatuman pagkatapos na sang SONA sang presidente. So sa kay 3rd District Representative Francisco Benitez, nagakaangay nga mausisa kag matalakay sa Kongreso ang ginaduso nga pag-import sang industrial grade sugar bilang sabat sa shortage sang domestic production nga ginakinahanglan sa mga industrial producers kasubong sa mga bottling companies. Ginapaabot ini sang kongresista nga ini ang malakip sa hearing sa House Committee on Agriculture's ginaduso nga amendment sa Sugar Industry Development Act o CONSIDA law matapos ang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 24. Ginaduso nga pasakaan ng buwis sa sweetened beverages kabangdanan nga ginahingyo sa mga industrial producers nga mapahanugutan ang pag-import sa industrial grade sugar. Butang nga ginabalabagan sa katapos ang sugar industry bangod ini man ang sarang makapatay sa industriya. But this is not in itself a sugar liberalization move, no? It's a way to deal with the constant up and down sang sugar supply for bottler grade sugar. So, kung amo na nali pwede ta anay estudyohan, no? Kung ano man gid ang pinakamayo para masolusyonan ang issue sang constant up and down man sang presyo sang bottler's grade. Kay kung kisa hindi man ta kauyon na masarami ang mga factories, manufacturers sang Coca-Cola or Pepsi, no, tungod lang sang aton man na gamo in the other aspects of the sugar sector. Sa number 8, kung may patigayunon man nga separado nga pagpangusisa ang Department of Agriculture angot sa nadula nga abono, bukas ang probinsya para diri. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga luyag niya man gani maklaro sa DA kung nga agap igin patigayon ang delivery. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. kung matigayon sila ang magahatag sang ilalubos nga kooperasyon sa DA. Sa karon suno kay Nelias, mayara sila sang substantial o kung nagakaigo nga ebidensya sa duha ka mga empleyado nga ilagin pasakaan sang kaso angot sa pagkadula sang 789 ka bags
bag sang abono nga nagabalor sang 2.3 million pesos. Ginahaylo nila ang duha nga mag-present sang ebidensya para madepensahan man nila ang ila kaugalingon. Suno kay Nelias, may gintudlo sila nga isa ka senior officer sang OPA nga amo ang nagsugo sa ila sa pagbaton sang amo nga delivery. Pero tubtub nga wala man ini sang pruweba, magapabilin lamang ini nga pahayag. Natukiban ang pagkadula sa mga bag sang abono sa Oktubre 2022 sa mga-withdraw na kuntani ang Kawayan LGU sang ilang nga share kag natukiban nga wala na sang bilin nga supply. If they have any basis no nga mga inosente ni nga mga empleyado, of course, we will look into it and verify also their data. But our investigation was conducted based on the reports of the OPA itself and also our Security Services Division. So may basis man ni siya. And then, sa amon findings, may aragin substantial evidence nga these are not completely innocent employees, as what the DA allegedly said. Sa number 7, sa Sipalay City, isa ka lalaki ang gindakop matapos ginreklamo sang rape sang iya nga pakaisa. Ginarestong 26 anyos sa Sipalay City matapos ginreklamo sa pagpanghimulos. Sa investigasyon sa Sipalay City PNP, nagpadulong sa istasyon sa pulis ang biktima matapos inigintandong sang iya pakaisa ang pribado nga parte sa iyang lawas kag dadakpan sang iluy sa biktima ang hitabo gani ginpagwa sa kwarto ang sospek. Ang biktima ang nagpaidalom na sa medical examination kag ang sospek naman ang detained sa karon sa Sipalay PNP kag magapangatubang sang kaso nga rape. Sa number 6, katapos ang NPA nga nagapangatubang sang kaso nga attempted murder ang arestado sa Cabancalan City. Pinaagi sa warrant of arrest, ginaresto si Rufino Montesino, 74 anyos, sa Barangay Carolan sa Cabancalan City. Ginasiling katapos siya sa Central Negros 2 KRNCBS. 120,000 pesos nga natalana nga piyansa para sa iya sini temporaryo nga kahinuwayan. Ginpatigan ng joint operations sa nagkalain-lain nga grupo sa idalom sang Philippine National Police kag Philippine Army. Yara na sa karon sa kustodiya sang Cabancalan PNP ang suspect. Sa number 5, patay ang isa ka detainee sang kanto ni PNP samtang yara sa kustodiya sang pulis sa Rural Health Unit sang Banwa. Ang person under PNP custody amo si Rosemar Herrera, 51 anyos kag isa ka tricycle driver. Sulo sa kay Police Major Ruel Culanag, hepe sang kanto ni PNP, nangayo sang bulig ang upod ni Herrera sa detention cell kay nagsuka sang dugo kag nadulaan sang animo si Herrera. Giningagaw siya dala sa health center sang Banwa, apang napatay. Dugang pa ni Culanag, si Herrera ang may severe tuberculosis kag detained sa kaso nga rape matapos ginreklamo sang ila nga kabulig. Sa number 4, nagdangat sa 19 ang mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nag-record sang swine deaths. Pinakaulihi sa listahan amo ang banwa sang Kawayan. Sa datos ng Provincial Veterinary Office, may 61 ka mga baboy ang report na patay sa Kawayan gikan sa barangay Mambugsay kag Inayawan. Sa July 4 nga report, 178.2 million pesos na ang balor sang kahalitan nga natugas sang hog deaths. Pero ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga kadako na lamang sang ginubo sa hog deaths sa kada adlaw gikan sa sadto masobra sa 400 karon nagasobra na lamang sa isa ka gatos sa kada adlaw. May ASF mano kun wala suno kay Lacson ang protocol nga ginapatuman sang probinsya santo sa ginamando sang Bureau of Animal Industry. Malawig-lawig pa man ang cleansing kag recovery sa mga lugar pero isa sa ginalantaw sang probinsya suno kay Lacson ang mga mahimo ipatuman sa mas temprano ang repopulation sa mga LGU nga green ug kun wala naka-record sang hog deaths. Tungod sang sitwasyon karon, ginpauntat sa tanan ang repopulation. 3/4 siguro, no, ang kinahanglanon before we can decide. Mga
9 months before we can decide. End of the year. Yeah, before we can decide na it's clear. No? It's clear that we can repopulate. This week na Ex- tubo pa ex- ano. We might go earlier sa other areas na why gid na igo bala. No, because right now we are not repopulating, no. But kasi there are certain areas na makita na to why gid na igo kasi we can do that. We can do the repopulation there. Sa grade. Sa number 3, mga nagapameke sa mga public documents kasubong na lamang sa business permit pati na sa mga ID, pasakaan sang kaso sang syudad. Nagligad na nga semana sa naglabot sa igtalupangod sa katapos ang konseyo ang mga reklamo angot sa peke nga mga business permit pati na senior citizen kag PWD IDs. Sunod sa kay Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Laws and Ordinances and Good Governance, may natumbod na sila nga mga persona nga nagaserbi fixers nga responsable sa pagpeke sa mga kasubong nga mga public documents. Hindi luyag ni Espino nga hingadla ng among mga persona samtang ginahikot na nila ang pagpasaka sang kaso kriminal batok sa ila. Dugang niya, may 3 na katuig nila nga natulupangdan nga ginapeke ang mga business permit paagi man sa QR codes nga nabutang sa mga dokumento. Gani ginaluso man sa konseho ang pagdugang sang security seal sa mga gina-issue nga public documents, IDs, kag iban pa agud mapunggan ang paglapta sa mga fake documents sa syudad. We have traced documents as far as 3 years ago. So, butsing ganon, 3 or ang iban 4 years ago, gina-recycle nila eh. So, ang ilang modus, kung may ara na, for example, sa QR code, may ara sila nga na-issue na sang nagligad or ginakopy nila ang existing nga may QR code. Ma-file na ni kaso kontra sila para din sa kapangaman. But rest assured nga nabalaan tanan ni sila kung sino ni sila. Kay may mga business owners nga nangag atubang nag-come out kag naghambal nga amo ni na fixer nilang ginusar. Sa number 2, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang magapakig-angot kay Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbarria angot sa Negros Island Region. Ginapaabot mag-resume ang Senate hearing sa ginaduso nga NIR pagkatapos ng State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sunod kay 3rd District Congressman Francisco Benitez. Si Benitez ang isa sa mga authors ng hagna nga nagatuga sang NIR nga ginatapuan sang Negros Occidental, Oriental kag Siquijor nga damlag pa napasar na sa lower house. Ang pagpasar sang counterpart measure sa Senado ang kinahanglan antes pa man malagdaan ini bilang isa kalayi sang presidente. Ginsiling ni Benitez nga ginpahibalo siya ni Senator Joseph Victor Ejercito nga sa pagbalik sang Senado sa ila sininga session pagkatapos ng SONA ila nga igatalakay ang NIR. Ginsiling man ni Benitez nga nagapati siya nga si Governor Sagarbarria ang paraman sa NIR, bagay nga sunod kay Governor Lacson iya nga tinguhaan nga matawgan ang gobernador para maistoryahan man ang NIR. Si Anay Governor Roel Degamo ang hindi pabor sa NIR. But I understand open man kuno si Governor Sagarbarria with regards to NIR. Would you reach out and maybe visit the Negros Oriental again? Hindi na lang, siguro I'll just call na lang. No? I'll call na, especially kung the initial information is not positive sila. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. National Electrification Administration o CONEA ang nagmando sa temporaryo anay nga pagsuspendi sa plebisito para sa joint venture agreement sa tunga sang Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Inibase man sa ginghingyo sang 6 ka mga mayors. May report si Nico Delfin. Wala anay sang may matabo nga plebisito sa Hulyo 8 kag 9 matapos naging grant sang National Electrification Administration o CONEA ang hinyo ni Mayor Albi Benitez kag 5 ka mga alkalde nga ipaiway anay ang plebisito para sa joint venture agreement sang Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated. Iniagud man nga malimpyuhan ang voters list sa mga magaboto nga member consumers sang Sineco. Sa memorandum maging pagwa ni NEA Administrator Antonio Almeda, iya man ginmando sa Sineco nga isuspend
ang plebisito sa period nga hindi maglapaw sa 60 ka adlaw. Para kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, mangin beneficial ang suspension agud man matagaan sang kahigayunan ang mga member consumers nga makaboto pabor o kun hindi sa JVA. Will be there to see to it that everyone has the opportunity, will have the opportunity to participate in the leadership. This is fair, and this will also give time for everybody to make a campaign. Ginpahayag man ni Jonathan Cabrera, spokesperson sang Prime Electric nga magasunod sila sa mando sang NEA. Pero magapadayon ang ilan na suguran nga information, education and communication campaign sa mga kabaranggayan agud mapahibalo sa mga konsumidor ang mga bintaha sa idalom sa natukod nga kasugtanan sang Seneco kag Prime Electric. Tungod sang suspension sang gintalana nga plebisito halin sang Hulyo 1 kag 2 kag Hulyo 8 kag 9 magahinyo man ang Seneco sa NEA para sa duga nga 4 ka adlaw para sa pag-reschedule sang plebisito. Si NEA na ang bahala sa hikutar sini, no? Kay as ara sa ila order mismo. Makalalay na lang kami kung ano ang aming support services na ma-extend. Hopefully within 30 days basi mahingagaw. Ginalauman man sa pamunuan sang Seneco nga mapaiway ang ginaplano nga pag-strike sa mga empleyado samtang ginahikot ang pagdalana sa mga inadlaw para sa plebisito. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, sa Barangay Sumag sa Bacolod City, Titanic ang tawag sa ginasakyan sa mga kabataan agud tumakalabot sa ila nga eskwelahan. Aton inisaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Ang Sumag River ang isa sa mga dalagko nga suba sa Bacolod City. Paborito nga palaliguan sang mga kabataan. Ini ang adlaw-adlaw nga ginatabok man sa mga residente pati na sa mga kabataan sang anom ka mga purok diri sa Barangay Sumag. Malayo na abi ang mag-agi sa highway kag maglibot, gani nagatabok sila sa suba. Kag para makatabok, nagasakay sila sa Titanic. Ini ang ginatawag nila nga Titanic, isa ka balsa nga himo sa anom ka mga drum kag kawayan. Sumo sa purok president nga si Ella Carmona Gamboa, dekada 90 pa sila nagsugod sa pagsakay sa balsa. 1998 I think, si Attorney Villamor din sa nag-initiate na naghatag sa mga project. Kaya nakita niya ang kabataan, nag-eskwela, budlay-budlay kung hindi ka pa mang highway. Budlay-budlay ka ang dala namon sa una dalong-dalong na sa una di pa dala sa Mintado? Hindi, lutako na da. Sino tawag na Titanic? Actually, ato nga time, ka-famous ang name nga Titanic. Pero kung nataon ta Titanic, naglugdang mo. Pero i-change naton niya ang Titanic, subong galutaw gisaya. Sa una, piso ang plete sa Titanic, subong 3 pesos. Kag ang kapitan sa balsa, si Nilda Bacaro, 69 anyos nga iloy. Ang bana ni Nila sadto nga si Cristituto ang naggadala sang Titanic pero sang napatay na ang iya nga mister, siya na ang nagbulos diri. Kuan ako nang tuon ko sa banahon ko. Sa una, nanta ko na sa iya. Oo. Tapos naturuan mo siya. Wala ka ginakapoy? Wala. Pila ka na subong? 69. Ay, tigalupok. Kung high tide, kinahanglan nga maglatay anay sa kahoy kag salsalon nga ginsugpon-sugbon. Kasarang na? Sarang sa bakol na. Okay. Kag halin sa higad ng suba, masakay sa Titanic. Uy! Uy! Hindi na. Oy, Ano ta? Oy, ano? 13 ka pasahero ang maximum kung kabataan ng pasahero. Kung dalagko, depende sa kabugaton. Si Nanay Nilda ang nagabutong sang lubid para makatabok ang balsa sa piyak nga purok. Ang Purok Brotherhood. Nagapanakla siya sa pulungkuan para mapagiho ang Titanic pakadto sa pihak. Kalabanan sa mga pasahero niya, mga kabataan. Masobra na sa 20 ka tuig nga nagasakay sa balsa ang mga pumuluyo diri. Makaduha na ka beses kaging guba sang bagyo, kaging pakaayuman sang tumandok sang Sumag nga si Councilor Thady Saison. Kung sumahon kuno, kadamo na sang professionals nga tigayon nalapot ang ilang mga handom pinaagi sa bulig sang Titanic. Mga professional na sila subong. Pinapisyohan kinsa sini nga
namin sa storya ni ganina. Oo. May mga engineers na tate, mga maestro, mga Naging parte na isang kabuhi nila. parte naging siya. Naging contributor ni para nakatapos sila. Si Grace Liconde, 8 pa lang katuig, nagsugod na sa pagsakay sa balsa para makapaeskwelahan. Batang Titanic na siya. Subong, may duha na siya ka mga kabataan. Nagasakay siya sa gihapon sa balsa para naman ipakonsulta ang iyang mga kabataan sa sentro. Start ko na sakay ng mga grade 2 ko hasta ko nakagraduate ko senior high. Lapit naman na dapat amon mga sentro daan ti ara na nanda. Ti magpa-inject ti lapit lang. Adri ka man gay kung magdalabit-bit sa bata sa kuha sentro. Nangin parte na sang kabuhi sa mga pumuluyo sang anom ka mga purok ang Titanic. Hindi man amo sina kadako pareho sang popular nga Titanic, pero ang nabulig sini sa ila pang adlaw-adlaw hindi matakos. Parang gyapon sa mga areas nga mo ginanong ipakita gid sa mga tao kung porsigido ka mag-eskwela, may pamaagi gyapon. Sadyahan ka man. Nakubaan ko, but enjoy man ko sa view sang Sumag River, Barb. Kaagam ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.